Bisan liwat-liwat na lang ang pag-apela o kung minsan sa kapulisan, nagamaguntat na sa pagbaliga sang illegal nga droga ang mga drogista. Apang subong na kumpiskar na naman ang masobra 1 milyon nga balor sa ginapatihan sa Cebu sa drug bypass operation sa distrito sang city proper. Lunsay nga ginapanginwala sa mga nagkaladakpan ang mga ginapatihan sa Cebu nga nakumpiskar sa ila sa ginкасang drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit o kon CDEU. Kahapon sa kapon Pebrero 22, 2024 sang natigayon nga nakabakal ang police po surveyor sa mga subject gamit ng 16,000 pesos nga bypass money. Kanday Leo Antiquera 58 anyos, Kurt Yanay 26 anyos, samtang nabta naman nga nagasuyop sa Day Ryan Porques 34 anyos kag Sugar Antiquera 23 anyos, lunsay residente sa barangay Santo Rosario, Duran City proper. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., hepe sang City Drug Enforcement Unit, yun sa 1,224,000 pesos ang balor sang illegal nga droga ang ina nakumpiskar nga nagabugat sang 180 grams. Ginpahayag pa ni Benitez sa ila na recovery nga drug paraphernalias, MD plastic sachet kag digital weighing scale. Dako ang posibilidad nga nagasuyop sila sa balay kag nagaripak sang illegal nga droga. Complain kita na bato nalin sa pumulo dere, may report mo na alin sa barangay. Kagin pa-validate na ito until na siniya hapon na-confirmate na ito ng bypass operation. Okay. More or less 1,224,000. Dugang padari ang kadalagan yara sa mga pumunuyo nga nagabulig sa ila agud nya mahagan-hagan ng paglapta sa illegal nga droga sa syudad sa Iloilo. Mga ka-K5 sa karon nakahunong naman sa Iloilo City Police Station 1 ang mga nagkanadakpan kaga natalana nga pasakaan sang kaso sa paglapas sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o kon Republic Act 9165. Balita nagikan sa may city proper. Ako naman si K5 Aaron Refoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko, kagkalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang iniga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.